Opisyal na nga ginhingaglan bilang Miss Universe Philippines Iloilo City. Si Miss Iloilo 2026 Zestah Shalom Espinosa. Magakompete siya batok sa pageant veteran sa prestihiyosong Miss Universe Philippines 2026 kag tinguhaan sa nga madala pa uli ang korona sa syudad sang Iloilo. Ginkilala naman nga Miss Iloilo Paraw Bini-Bini si Patricia Lynn Bierda nga amo ang magarepresentar sang Iloilo City sa Bini-Bining Pilipinas. Ginhatag naman kay Angelan Teruel sang pototan ang titulo nga Miss Iloilo Queen of Dinagyang. Ginhingadla naman sa Lorraine Mangiat kag sang tubungan kag si Jessica Gatunggay sang gimbal bilang mga ambassadress of heartfelt beauty. Ginpagwa sang Miss Iloilo Organization ini nga listahan kadungan sang sashing ceremony kahapon nga adlaw sa Mandurriao, Iloilo City. Ang koronasyon ginpatigayon sang nagligad pa nga Enero 17 sa West Visayas State University Cultural Center, isa sa major highlights sang Dinagyang Festival. Sunod naman kay Michael Angelo Sarate, Direktor sang Public Relations Marketing sang Iloilo. Wala ginaengganyo ang sasubong nga mga kandidata nga sundon gid ang nauna nga mga beauty queens sang Iloilo bangod gusto nila nga mangin authentic sila sa ilang nga kaugalingon. Dugang niya nga padayon ang ila suporta sa mga kandidata nga magarepresentar sang Iloilo sa national stage kag nagapasalig sila nga mabulig sila agud nga madala sang kandidata sang Iloilo ang kadaalagan pauli sa mga Ilonggo. So subong ang balamaran sa mga queens naton nga wala gid sila gina-pressure sa organization pero ginapangabay lang gid sila nga pakita lang gid nila ang ila kaugalingon sa national stage. Hindi nga tungod nga sundon nila kung sino ang mga queens before them pero syempre dapat authentic self nila. And rest assured nga si Miss Iloilo Organization together with the committee and the working committee with IFFI, the city government and their fans and supporters, especially kamo sa media, mga parents and family man sa mga candidates naton para gid to support them for the nationals. Si Michael Angelo Zarate, Direktor sang Public Relations Marketing ukon Public Relations and Marketing sang Miss Iloilo 2026.